Oras sa Bomba Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa takna, galas 7 sa gabi. Ay gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Wasser Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-aplag na para tuntunan, zona libre. Karon na daw sang Sabado Petsa 4 sa bulan sa Desyembre tuig 2021. Sa aton sa ringa pagparagad sa aton nga pag-group tonight sa karon nga gabi may kopod na ang inyo sa ringa alagad si Bombo Ponce Espino. Tutob kita alas 9 ang takna sa ringa gabi sa pagdulong o kon alas 8:30 ang takna sa ringa gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pira ka mga dalaguan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pira ka mga dalaguan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-opdan man sang bugos sa parsa sa DYWB Bomba Radio Pato Reporters sa aton sa ringa mga Bomba Correspondents, Bomba Volunteers na maghatagman sa pila ka mga dalaguan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkaroon po assign sa lasitag sa kamera of responsibility. Antes ang tanan pagtamyo ta sa atong sariga mga kautor mataga parmatita abroad mga pinalanggata nga managrense kag mabakulunon. Dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagapati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagi man sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. Kag syempre, no, sa aton man sariga mga kautor mataga parmati naton iya sa bahin sang YouTube. No, nga nagapamati naman kag syempre ang mga public affairs program naton from sign on to sign off. No, ang inyo makitaan kag babatian sa Facebook at the same time sa YouTube. Kag subong man iya makabaran sa aton sa ring mga taga parmati kag sa mga kabombota. Ang pagpabati man amon dira sa madikalidad nga drama, no, so gina-enjoy man sang halos karamaan nga matag parmati naton. So welcome na sa pagpalagad sa pang-Sabado nga edisyon sang Zona Libre. Sa aton sa ring official Christmas countdown, may nabiling kita imakabaran 21 dias na lang, Pasko na. No, na nga Sabado, isa, duha, hasta sa ikatatlo na lang ka Sabado. No, so kuana, no, ang adlaw sa Pasko, ang pagkatawo sang aton sa ring manluluwas. Christmas Day nagtuon gid sa Sabado, no, ang adlaw sang Pasko, diri karon sa aton sa bahin sang pilaka sa pungsod Pilipinas. Di nakapang malaklo na kamo dira sang kuan, nakapang malaklo na kamo dira sang mga Noche Buena ninyo. So ibalaon tini karon ay makabran sa aton sa ring pagpangalagad. No, so ang aton sa ring Noche Buena ba medyo nagaumpok mata sang presyo, no? Sang mga balaklon. Mga bisan locally made lang ang mga hamon, chicken ham o kon pork ham. Ang kuan man ang mahal. Keso di mula. Ano pagid ba ma-prepare pagid kita sang mga fruit salad sa babaw sa lamisa ta, no? Mga prutas sa pag-display sa mga prutas ang 13 fruits. So ang mga prutas subong medyo mahal-mahal man, no? Pero nagabarato lang na kung lapit na lang Christmas kag ang New Year. So mo naman yung pagdinugok sa pilata ka mga kauturan, no? Engage sa negosyo sa pagbaligya sang prutas. 6 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 dire sa aton sa ring pagpalagad sa paratuntunan Zona Libre. Nano ato labing talopang don pila ka madalaguan nga babalita sa top stories of the day, dalaguan nga mga balita lokal. Ang Emergency Operation Center kon ang EOC may patahag sa sining pagdinugok. Pagdinamo sang tawo sa mga vaccination centers naton, nalipatan na naton ang social distancing. O kon ang physical distancing. No, so ti tawo nagakinanglan nagiman subong sa bakuna. Amo ning nami kay daw nagatambok ang tagipusoon ta. O kung makitaan naton nga madamo bala ka nagaginutok, no, ang nagapabakuna. Sa tagsa ka mga vaccination centers naton iya makabanan, no? So isa dira na mutikan naton ang SM City, Bacolod, no, kaperte kadamo iya makabanti nga balaso. Sige, ano patag diri sa Emergency Operation Center o konsang EOC. Kag of course di dalon taman iya makabanan ba subong nagakuana, no, nagadinamo naman. Daway naman ginasunod ang mga physical distancing sa bahin sang mga ilimnan. Sa paglibot-libot yung makabaran sang patrol aton, obserbaran naton bisan kita mismo maglabay lang sa mga ilimnan.
ang tawo daw ginpangbuyan sa turel o may Omicron variant pa baya. Base ko nalipat ka mo ha. So ti kuan lang gid anay no. Kulo kontrolon ta. No, so pwede man lang kita kabakal sang ilimnon ka makainom sa ato sa tagsa ka mapuloy. Anti nga ang kinanglan tigid magwaaw o ka ininom sa gwa. Oh, no. So ang Emergency Operation Center, no, kamanti ginatugyan nila sa ato ng mga kapulisan, so gina-call tama ng attention sa ato sa mga kapulisan diri sa bahin sang Police Station number 1 to Police Station number 10. Hindi niya silinghing abot no, sa ato sa nga mautod nga mambal kamo nga baunano man, no, si Bombo Pons, ginamuno niya gidya ang mga ang mga nagainom. O para nga matulupangda naman sa iusi ka masaway naman sa India. Ang akon lang dira ya, kahit hindi man ko niya magtalakay diri sa kanginan, no, ko nakitaan nga ti nagaginutok. Siguro kinanglano naman nga i-warn naton ang aton nga mga business establishment sa matigiya sa aton nga mga ilimnan. No, ngati sa capacity pila pa lang kita da, no? Arap lang kita sa 70%, hindi 100%. Kaya halos kalabanan ta nakita, 200% na yamo. Ang ginapasulod nila nga mga customer. Oh, no? So ang IOC may plano diri makabanan, gati pulis pa ang gaga-control sa ka nagalibot, pero kung isa daw ay maglibot mga kapulisanta. So mapagwa ni sila mga guidelines sa makabanan, kag mismo ti pagi guro ni sa EO, sang ato sa alkalde Mayor Evilio Bing idea. Gati kung hindi ka fully vaccinated, hindi ka pwede makainom, pwede ka lang ka take out. Pero hindi ka pwede makainom, which is ka daw okay man samtang duga pa sa diri nga mabalita makabaran naman sa aton sa nga pagpalagad, diman sa aton sa nga para tuntunan. So medyo nagpuas-puas na 24 oras, no, matapos nga nagtaliwan ang aton nga isa man sa mga kilala nga pangalan diri sa Negros Occidental sa patag sang politika, no, the late Mayor David Albert Lacson, no. So nagtaliwan ini siya kahapon mga pasado alas 6 ang gabi bangod sa COVID kag siyempre sa komplikasyon man, no. So daw halos tanan nakibot gid, no, hindi makapati, no, sang sading hitabo ngati sa kapagsig sa iya kag kahuben, no. So na igo gid sa iya makabanan sang COVID, no. Si former AB Magalona Mayor kag former board member David Albert Lacson. So kuanta rin karon reaksyon ng aton sa ring mga matagas ng opisyal sa probinsya. No, isa dra si Vice Governor Jeffrey Ferrer, no, kay isang nagligad man, no, sa didre makabanan. So sang 2019 pa man pungko si Vice Gov Ferrer, no, sa pagka Vice Governor. Pero ti isa sa mga kuan ni Bombo Grace ni Lobaton, pero kagrupo ni nila no, sa bahin sang Yonega. Kag at the same time, no, sa didi makabanan sa bahin man sang NUP bilang National Party, National Political Party, NUP, no. So isa man sa nakagrupo, no, ni the late Mayor David Lacson. Kag siyempre ara manda, no, ang nakaupod gid ya, no, ni no, nakaupod gid ya makabanan, no, ni former board member Salvador Bading Escalante karon mayor na, no, sang syudad sang Cadiz. Si the late mayor, the late board member David Albert Lacson. No, pagkilala mga siyempre sa grupo sang Yonega. Ang chairman subong sa Yonega daw si Juan, no, si Cadiz City Mayor Salvador Escalante. Kaya na may convention sila to imakabanan sa bahin sa area sang sa area sang Hinigaran. No, so ang gobernador sa Pungsod Pilipinas, ako ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson may plano nga extend kag may mensahe sa mga mayors nga ti ang bayanihan bakunahan ang padayunon para kabas madamo pagid ang babakunahan aton nga mga Negrosano. Samtang pinapay ka may impormasyon nga mabalita makabandir man sa aton sa nga pagpalagad.
kaso sang COVID-19 diri sa may bahin sang sudad sang Bacolod. No, so subong sa ring adlaw iya makabanan naka-record lamang kita pila laning aton nga kaso. No, doon naglabot lang sa diri makabanan sa doon naglabot lang kita iya sa 7. Ang record nga kaso sa sudad iya sa Bacolod kag 16 naman ang sa probinsya sa Negros Occidental. Bilog nga sa Visayas may 46 kita kaso nga na record. So may active case kita makabanan nga ti ara sa 1913 no subong nga adlaw. Kag of course mga istorya pinulitika makita iya makabianan kahapon didto sa may bahin sang syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo. Ang nagbisita dito ang grupo ni Vice President Leni Robredo, pink mga nagasuluksok sang pink. No, ang mga supporters niya halin sa airport gin sugata sa iya makabanan sa bahin sang mga pumuluyo. No, so grabe mga Ilonggo gid yan so amuning the home of gid niya of ti sa ligad nga election liberal gid niya, Liberal Party gid di. No, ang Iloilo City, Negros Occidental, kag pila ka lugar diri sa Western Visayas sa Concert Region 6 kay ti madumduman naton last tong nang controversial man ang encontranan nila din ni Senador Bongbong Marcos sa pagka Vice President sa Pungsod Pilipinas last 2016 diri gid siya nakakuha sang madamo nga buto. Ara man nag-abot ang iyang running mate si Senator Francis Kiko Pangilinan sa sudad sa Iloilo nga ginwelcomean ginatagan man sang warm welcome sa mga Ilonggo dito sa bahin sang sudad sang Iloilo. Grabe mga paglibot na nila kag at the same time sa Dimakabayan araman Senate Minority Leader Franklin Direlon. So diri ni mabalaan sang grupo ni Vice President Leni Robredo kag ni Vice Presidential Aspirant Francis Kiko Pangilinan kung ano sila kapalangga sang mga Ilonggo. Bisan anhon mo pa bisan ano pa kaliso so Leni country gid kag Kiko Pangilinan country diri so muna basta Ilonggo ti mainit gid pagbaton sa ila pero may iban man nga mga presidential aspirant kag vice presidential aspirant nga nagabisita diri nga ti damo mga supporters pero na-notice nato kadamo gyud sa supporters ni VP Leni basta diri sa Iloilo City kag sa Negros Occidental. Sige si Vice si presidential aspirant Leni Robredo nag-isanon nga babayi nga nagapapili sa pagka-presidente samtang si Vice Presidential Aspirant Kiko Pangilinan naman niya ti damo sila sa pagka-Vice President. Pero isahanon man nga babayi ang nagapapili sa pagka-Vice President nga si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Ti sa tandem ni BP Leni Robredo kag Senator Francis Kiko Pangilinan ti amo ning ginatibong nila nga ang mga Pilipino dapat may bastante nga matrabaho kag syempre maiangat kuno sa laylayan. So mga proyekto man ginpabugal man gin pangpatpat man ni BP Leni sa iyang pagbisita tok hapon sa siyudad sa Iloilo sa kay Senator Kiko Pangilinan nga nagapapili Vice President. 17 minutos sa nakaligan sa takna alas 7 diri sa aton sari nga pagpalagan diman sa aton sari nga palatuntunan. Yung nabatan aton sari nga headlines sa aton sari nga parumbalik ang mga detalye sa mga balita. May kaupod naton si AOC Director Ang sa dili gid lamang madugay. Bagabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Standby. Radyo Bacolod. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radyo Bacolod.
Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kay nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ang ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod,
para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang maging safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy,
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agod amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami. Pabalik na rin sa aton sa ring nga pagbalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Sa pagkilinyang aton sa ring nga Director sang Emergency Operations Center, sang syudad sa Bacolod, si Director M. Ang, former City Councilor. So diba kabaran sa sering pagkwata sa mga concerns man naton, no? Kay ginapasalamatan naton kag nagaka-amaze kita, no? Sang sering pagdugok sang mga tawo, no? Nga gusto iya makabanan, no? Nga mag panigayon, no? Diri sang sering nasambit iya nga vaccination. Pero may na-notice kita dito, ang sitwasyon sa SM City, daw ay naging sunod ang physical distancing. No? So anong pahayag dari sang IOC ka mga concerns naton man sa mailimnan? We have Director M. Ang, former City Councilor. Councilor, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Pwede mo si Bombo Pons. Ngayong gabi, Bombo Pons. Ngayong gabi man sa mga nagapamati, sa bunga gabi. Yes, Director. Thank you, Gid, sa saring time, Councilor. Anyway, ang nakuan ko lang kasi lingkoti daw na amazement kita kag siyempre, no, daw perting aton sa ring kalipay kay because sang response sang aton nga mga pumuluyo sa sering bayanihan bakunahan, no. So way back last Monday until Wednesday kung may extension until Friday, ano. So galing kaya may nakitaan kita pala diri Councilor nga daw why not to nasunod bala ang physical distancing like abi sa sitwasyon diri mga pictures namon sa SM City, Councilor? Yes, kumbupon. Actually, amo gina nagka-problema gid kita sa inas kita. Kaya ang natabo abi bumbupon nga isa lang ang aton nga bukas kay ina nga mall na vaccination center. So ang mga tawo dito tanan nagtingop kag medyo nagdamo gid ang mga tawo, but ang hinimo ta sa to nagstorya kita sa management kag ginbuksan naton ang logit ka cinema at logit ka sinihan, ipasulod ta ang mga pasyente, ang mga tawo nga gusto magpabakuna, so na manage naman ang crowd nga tutok kanina sa aton vaccination center Bombopon. It is a problem, but it's a good problem in the sense nga si padayon gyapon na pesar nga natapos ang aton national vaccination campaign, padayon gyapon nga nagafatto ang mga tawo para magpabakuna sa aton mga vaccination centers kag by big numbers kadamo kayo sa mga tawo nga gusto pagyapon magpabakuna. So amo na ang aton sa inang experience. Kag at the same time may ara na kita sin sa buwas amo man gyapon isa lang kap mall ang magabukas sa buwas sa adlaw Domingo, may mga ginplano na kita nga himuon sa buwas para nga hindi na magliwat ang pag ginutok kay ina sang aga Bombopon. Okay, so at least why magali nagdugay ano kag nakapangita magali dayon solusyon ng IOC naton pagi sa imo. Yes, Bombopon. Actually, pagtawag nila kaina, tumang kita sa isa ka vaccination drive, kami ara kita sa Trinity Christian School, nga kung sa diin, sobra man sa 400 kaina ang nabakunahan ta to, ng mga estudyante, kag mga maestra, kag mga parents ng mga estudyante. So pagtawag nila sa akon, nga medyo may problema naman ang crowd,
Kaya amo ng problema ta kung kisa bombopon, kisa may mga gwardiya na, kisa ang mga tao hindi man magpatoy bala ginasaway. So ang nakipag-angot kita sa management ng SM kag ginapasalamatan taman nga akomodar nila dahil ginpaabrihan ang mga sinihan. So tatlo ka sinihan kay ina nga to naging buksan bombopon. Oho, sabi, no? So nakita ko na gani sa imong post man sa imong social media account, no? May mga tao nga nagapulungko na sa sulod sang sinihan. So abot sigod dira na lang gid sila anay naghulat, counselor. Dira kita nagbutang kita vaccination tables gidya sa sulod. Okay. Bali nagbutang kita additional yung mga vaccination tables. Like ara sa isa ka cinema, sa cinema 3 dito tagimbutang ang mga pediatric vaccination sa mga kabataan. Ang problema tapagid bombopon. Kay isa lang ka bata mapabakuna, dala ang mama, dala ang papa, may lolo, pakag may lola, may utod pa nga gamay. So nagdugang nagid ang gutok naton. Amo na siya gali, ano? Anyway, ti iban sa dala na lang lagaw aguro pabakuna tapos lagaw na lang direkta. Bugid siguro kay ti weekend gadaan walang obra ang mama kag papa nag-take advantage naman nga madala ang mga kabataan sa mall kag maglagaw-lagaw siguro. So muna nga imbes isa lang pasyente at daga times 3 times 4 isa sobra pa. So mas nagutok gid kita. Damo kay na ang mga nabakunahan naton nga pediatric vaccination, no, mga 12-17. Damo naman kay na ang nagkadto sa aton nga mall. Okay. No, so ti amo na kay kabalo ka naman ti syempre ang malawan naman bala na ang balik, no, sa EOC nga silinti ang EOC campaign sang social distancing pero why na to nagdugay kay ina, no? Kag mayaman kay di na cooperative man sang mall, no, counselor? Yes, very supportive gid kay napasalamatan sa gid ang aton nga partnership with SM Malls Bacolod, SM City Bacolod, at the same time SM Cinema, no? Kay lain man na management ng SM Cinema, ang mall management ng SM kung may mga kinahanglan kita ra gid naman magsuporta dayon kag ginabuligan kita. So pati sa mga logistical concerns kung may kulang ang mga siya, kulang ang mga table, sila dayon sa paghatag pansang ila nga bulig sa aton. Okay, no, so buwas Sunday same sa gihapon, so ibanta nga mga vaccination centers close sa gihapon, counselor? Yes, rest day gihapon sa buwas ang Ayala kag mga city malls kag Robinson. So ang magabukas sa buwas wala labot ng may mga barangay vaccination kita like sa Granada, sa buwas kag sa Granada, no? So may aside from that, ang sa mall isa lang gid ang bukas gyapon. SM lang gyapon ang bukas sa buwas. Okay, di na siguro matabo pa, no? Buwas kay ti baluta ang EOC ara na gyapon buwas sa SM? Yes. Hopefully hindi na matabo kay nagsugtanay na kami sa SM management nga pagabuksan ang mga cinema sa buwas to accommodate nga para wala sa may nagapila sa Bopopon. Okay. So kaina di na mas damo, no, nga nagpa-vaccine ang first dose langgit? Damo gyapon ang first dose. Oo. Pedya kag may madamo-damo man ang nagpa-booster dose. Bopopon. So actually, ang mga vaccinators namon kay hapon na nakapanyaga, kay kadamo-damo bitaw, gaban sila nga daw continuation ng yapon sa National Vaccination Campaign, Bopopon. Okay. Oti daw kanami man, ano? Mag-amo sina kay nagapakita lang nga epektibo ang kampanya sang sudad sa Bacolod sa vaccination, counselor. Yes, that's correct. Amo na nga ton man nga amo na gani hambal ko kasi na it's a good problem. It's a problem but it's a good problem. Kay buot siningon ang naga-respond gid positively ang aton mga pumuluyo sa aton kampanya nga magpabakuna na. Kay remember ang deadline nga ginhatag sang EOC nga para ma-achieve naton ang herd immunity is before the end of this year.
Pero gitidog-idog na namon before Christmas na malabot na gid ang herd immunity. Oh, wow, ano, no? So, kuwan na, siling ko gani to sa interview kay Dr. Chris last night, siling ko, imuunta na lang abi nga regalo ni naton sa ato si tagsa ka makagalingon ang vaccination. Yes, kinanglan tanan ta mansig regalo, no? Oo. Kinanglan ma-cooperate ang tanan. Hindi na may imo nga ang gobyerno lang, ang aton lang frontliners, kinanglan gud ang cooperation sa aton mga kauturan para nga mangin successful kita mapadasig ta kag malapot agad ang 100% sa aton eligible population before Christmas. Yes, correct. Good, ano? Ako So na nga sa anyway, Domingo, sa as of buwan, this time, di mo nang ginasaling sa 3 days to, mga 70,000 plus ang aton nga nabakunahan. So, siguro, jutay na lang yun siguro, no? Counselor, ang labuton naton sa herd immunity as of the latest, ang figures naton pila na? as of yesterday, nakalabot na kita 84% sa Oo. 84% na natagan na more or less, natagan na at least one dose, no? At least the first dose. But dako na ang porsyento, about 66 to 68% ang fully vaccinated na. Mm. So gamay-gamay na gid lang, jutay na gid lang na kag amo na nga ginalagas namon ang sa Domingo, like sa buwas masaka kami sa Granada Mm. sa mga asyenda naman dito para nga may ara naman kita to sobra 400 man ka mga master list na naton nga bakunahan. First dose sa Bombopon, first Oo. dose ina sobra pa 400. Isa lang nakapurok sa Grabe, Barangay no? Granada. Can you imagine? So, amo na nga ton subong wala labot sa kampanya, ginakatuan tagid we are making the vaccines really accessible sa aton nga mga pumuluyo. Mhm. Okay, no? So, 84% sa 70% nga target naton or sa kabugusan nga population tayo na, Counselor? Sa aton nga eligible population. Okay. So, segundo ng lapaw, nagali kita eh. Well, hindi pa pumupon. Okay. Kaya that is 84% of the 70%. Okay. Oo. Muna ang buot ko silingon, no? 84% sang 70% nga target Yes. sa herd immunity. Yes. Correct. Okay. Yes. So, dali na lang, no? 14% ko Jutay na lang, sumahon na jutay na lang kita. How many thousands pa? Ang ginatanaw ta sina nga numero nga dapat pa naton bakunahan. Siguro mga 30,000 sa bukon. Mga 30,000. Pero remember, may ara pa kita nga wala ma-encode nga mga vaccinations, no? Na nahimo, tanan natagan, vaccinations. For example, sa manog expired to lang iya sang province, dumduman mo, nakabulik pa kita to, naka-administer pa kita 1,400 doses Mm. na bulig naton antes mag-expire to ang ilang vaccines. Oh, okay, no? So, anyway, tikon magsiling ka herd immunity, so, amo nang nakabaton sa first dose or 100% gid nga naka second dose? 100% na fully meaning fully vaccinated din. Mm. Okay, sige. Anyway, may na, no? So, makuha na to na, no? Malabot. Anyway, every day, may schedule man for second dose mo, no? Counselor? Yes, sige. Man, every day may mga naga-second dose. Tayo yun man, halin sa pagsugod, sang March 5. Mm. Adlaw-adlaw sige banta bakuna, so that means every day man may ara man nga naga-due for second dose, no? May naga-due man for second dose kag ang mayo lang sa buong Bombopon kay kumpleto ang aton nga mga vaccines, kag layo ang mga expiration dates ang aton nga mga vaccines 2022 patanan, at the same time kumpleto ang brand. Kag may mga manug-abot pagkikita nga Pfizer kag most probably base may maabot pagkikita nga iban man nga mga brand. So, munang likawan. Anyway, ang LGU, mamonitor man nato ni Counselor mo, no? Like, say, abikon 1 month
after ma-expire in pwede tagin na ma-refuse ang inang bakuna nga napadala nila dire. Yeah, actually, may ara sila ginapadala nga mga ara di ba nga malapit na bala ang expiration. No, pero ang ginahimo ta first in first out na Oo. kung ano ang una nga nagsulod kaga wala labot ang aton nga cold chain facility manager gina-monitor gina everyday naga-report sa amon kung sila ang inventory niya, sila na da ang manog expire ini nga bulan, sila ang expire next month. So may ara gina siya nga updating on a daily basis. So kung may makita kita nga pinakamalapit na nga mag-expire amo nang una man nato nga gina-dispose or gina-deploy ng mga vaccine. Okay. Sige, no? So parang hindi magtiner ang vaccine nila, no? So anyway, second topic na tondri counselor kay since November 15 to 30, perting enjoy, no? Sa makuturan nato nagadinamo ang mga dalanon ta doon medyo nagutok-gutok, no? Grabing traffic. Malls na nagdinamo sa kagkong gabi dado rin naman ang aton nga concern, no? Sa mga ilimnan naton kay nato kung ang IOC may tao pa kita galagaw kung gabi and ang task force disiplina naton sinong ginatulinan ta naton diri counselor sa kwan sa mga ilimnan ta nga doon nagadi naguso naman ang tawong subong. Yeah, well actually kitungod gani nga alert level 2 kita nag-relax gid man ang aton nga mga restrictions, no? Gina amat-amat nga naga-training kita bilang to live with COVID, no? Nga mga buhi kita nga ara lang si COVID, nga daw may ara kita normalcy o daw may pagbalik sa aton nga mga previous nga pag kinalayo, no? Pag ginawi. So ang ara lang gina sa aton kagsa kay tungod gani nga alert level 2 kita damo man nag-aaway sa amon bubupod. For example, inang contact sports. Ginalimitahan ta na gyapon may ara a certain degree of restriction nga ginahimo kita, may mga recommendation kami na kung may ara magid contact sports pareho na sa mga basketball kay mayo man na sa aton lawas pa improve man na sa aton nga immune system kung healthy ang lawas. May mga restrictions kita gyapon to a certain extent kay may ara kita nga mga recommendations kung ano ang dapat ngayon on sa mga nagahampang. For example, dapat fully vaccinated ang pasakop, no, ang nagahampang. Ang nagalantaw dapat fully vaccinated man ang audience. So amo na ang mga restrictions nato damo gaaway sa amon bubupon. Damo man reklamo, but kinanglan safety first kita kung ano ang makapamaayo sa mas nakadamo amo na ang aton nga sundon kag amo na ang aton gina-proteksyonan gid kay sa ulihi kung magdamo naman ang cases kung may outbreak naman kita magyapon tanan ang masuffer. Kay kung magbalik kita sa mas mataas na alert level system, tanan man kita apektado, so dapat ma-cooperate na lang kita. Tagsa-tagsa kung kakadto kita sa mga restaurants, observe gyapon sang minimum health protocols. Ang aton task force disiplina, sige na gyapon ang ilalibot, kag although kung gabi na ato na mga kapulisan na lang ang naga-monitor. But we are planning na i-reconvene liwat ang aton task force monitoring, ang aton nga EOC monitoring cluster. Correct. Kay tungod belasang ining Omicron naman yung bago naman nga variant, bubupon, pananaw naton nga kung kaso may magsulod na din sa Pilipinas, may posibilidad na magsaka naman ang aton mga cases. So muna nga may plano kita nga i-reconvene liwat, tipuno liwat ang monitoring para sa strict na pag-observe naton sa minimum health protocols. Okay. So man ang mga plano ta, no? Kay basi kun pabalaon ta nga daan sila sa subong parang counselor para nga makaprepare na sila, no? Kay basi siling mo mga away naman sila kay siya tinanong na level 2 na ta, dumulian nyo pa kami, no? Daw pa nabi sabton nga siling ko. Daw singgitan magmapigado mo tinga ara magmundo sa limnan daw galuwa mo lang ang libuhon nyo da sa limnan kung pigado haw. Kasi nakasugod na balik sa nakabalik na sa trabaho, sugod sang
nag-alert level 2, kita kayo nagpapas Oo. ng kalabanan ng mga opisina. So, basi nakabalik na sa trabaho, Bombo. Okay, sige. Nautod, no? Ang atong nga Director sa Emergency Operations Center, former City Councilor, Ang. No? So, muna sa mga ilimnan, so probably may mga changes kita dira. Di pa balaw na nandaan kamo temprano Hindi na hingabot So, munang klarohon ta kay basi bala kon malain naman ang mga istorya bla. Okay, haboy sa aton kay kuno gitalakay naman, mo naman no? Ana ito nga dagatototawhay, no? So, although ang DOH naton wala ya wala ya nag-confirmar ang DOH, no, Central Office nga wala pa sang Omicron variant nga nakasulod diri sa Pilipinas. So amo na ang hindi naton pagpasugtan, no, nga magsulod na di kiti budlay na, no, kay damo naman na maapektuhan sina. No, damo naman maapektuhan sina naton sila nga mga kauturan, no, sa in case magsulod ring Omicron variant. Isa lang na katawo sumulod di ubos kita di. No, so di nangin careful naman subong no, nga aton sa ring national government sa pagpatuman sang travel ban, no, sa mga lugar kung sa di may makaso, especially ining sa bahin sang African countries naton, no, kag sa European countries o sa Europe. Di damo makaso no record dito, although iba na pungsod tag isa no, ka makaso ang ila sining na record. Sige, no, dokro kompleto naman to bumuanto na basi makabalik karon tawag pasalamatan mo na lang, no, si Director Ang. No, so ti subong mga pulis kuno ang libot ti ibalon tabi kay may ara dilimnan sa Villamunting duay man pulis da. May pamangkot pakutan duay man pulis galibot, no, basi wala ko kita. Basi ko temprano pa sa galibot so hindi man pwede hindi maglibot mga kapulisan ta kay trabaho tani kay kuanan tani pulong yutan tabla. Tanan-tanan. Ang hindi maobligasyon naton nga ti kita man ni tanan ang makabenepisyo angot sinidire. Sige, 50 minutos sa nakaligan sa tag ng alas 7 diri sa aton sa ringa pangalagad sa aton man sa ringa panatuntunan. So ti ang aton sa ringa EOC may mga plano na, no, nga posible may mga regulations na may taong panibag-o, no? So itong siling ginawa ko na makwanto ang fully vaccinated, kaya mo na mga plano mo, no? Kung hindi ka fully vaccinated, hindi ka naksulod sa mga ilimnan. May pahabol pa dito ng aton listeners sa mga bulangan kuno Bombo Pons. May distancing man sa mga bulangan. Subong daw gina patigayon naman no? So dili man ta gusto no, nga pabayan ta dang aton ikayong lawas. So kuan ni mo ang aton ang concern diri is health naton, no, kun ang aton sa nga ikaayong lawas. 50 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa bahin sa aton sa nga makot at the same time sa aton sa nga matag paramati, no. So gina-introduce naton sa inyo liwat ang aton sa nga promo diri sa bahin sang Bombo Radio Bacolod. So pamati sang insakto para nga hindi na ko magruya kadto maguyang sang tiyempo diri sa Bombo Radio Bacolod, no? Diri sa amon nga estasyon sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan diri sa may syudad sa Bacolod, no? So parang hindi ka maggastos ang plite mo, hindi ka na maguyang sang tiyempo mo nga magkadto ka diri sa Bombo Radio Bacolod, no? Pamati sang insakto, no? Subong ang promo naton bala nga nagabaylo kita sang radyo, no? Ang radyo nga ginhatag sang Aksyon Radyo kag RMN. So ini sila AM, ini sila AM. So wala na dilabot ang FM, no? May nagapanghatag subong radyo FM, TY kitas na, no? Ang aton lang is ang AM, no? AM nga ginhatag sa Aksyon Radyo kag sang RMN Bacolod, no? DYHB nga ginlansang sa ila istasyon, no? Nalansang sa ila istasyon naka-steady, no, sa ilang istasyon, no, hindi maliso-liso. AM so klaro So para nga hindi na ko magruya kay parang bakadto lang diri ang mapabaylo sang radyo, no, nga nalansang sa istasyon sa Aksyon Radyo Bacolod, nalansang sa istasyon sang RMN Bacolod, hindi maliso-liso ang tuning o kung dial sina.
No, amo na makadto na di, no? Dire sina wala na kun FM hindi ka pwede ka kadto. Kun maliso malang ang radyo mo da nga way naka-stay di sa isa lang ka estasyon sa Action Radio kon sa Araben Bacolod, no? Hindi hindi ka na magkadto di. Kun wala malang na naka-stay di, no? So dapat naka-stay di na da sa ila sini nga estasyon para mas klaro, no? So dire makabanan. So wala na dilabot ang FM ha. Wala labot ang FM kundi AM lang. So para hapos ang involved diri Bumbo Radio. Ang Bumbo Radio kung nagapati na sa Bumbo ti okay na, no? Kung ginatagan ka sang radyo sa ibang estasyon pero sang RMN kag sang Action Radio dalaan nyo diri nga nalansa nga sa isa lang ka estasyon sa ilalang estasyon. Kay bayluhan ta na ang radyo ninyo, bayluhan naton sang bag-o nga radyo. No, kag ti syempre tagaan namon kamo sang pamaskwa kag pamiliti. Pamaskwa kag pamiliti, no? So 3,000 pesos nga tumatagingting. So ginaisip nato na isa-isa 100, 200, 300 hasta sa 900, 1,000, 1,001, 1,002 hasta sa 2,000, 2001, 2002 hasta mag 3,000. Amo na kakapoy mag-isip, no? Pero tumatagingting ina ka 3,000 pesos. No? So during office hours, no, from 8 o'clock, no, sa aga tubtob alas 5 sang hapon, no? So Lunes tubtob Biyernes. Or bisan pa gani Sabado Domingo no? Pwede man siguro Basta nga ti ang dalon nyo dire, no? Inyo gid lang nga pabayluhan nga hindi maliso, no, sa ibang istasyon, no? So meaning gingluhan nila na utod nilang Korea kay ti gusto nila nga sa ilala mamati. Kay ang essence na iya makabanan sa aton nga makabombo, no? Ang mensahe sa nadra nga ang ginabayluhan namon ina sa maliso nga radyo, brand new nga radyo, may LED light kag may flashlight, no? AM FM band pa para nga may kahilwayan kamo sa pagpamati. No? Kay karon ti kun sila lang ya hatag sila radyo tapos ilansang nila steady sa ilang estasyon dira, tino kalaw ay man. O di nang imo kahilwayan dira sa pagpamati abi. Sang radyo, kung gusto mo yabi karon mamati sa Bumbo Radio, no? Kay tinami to yung madrama, to yung Ermitanya, Was Alab, no, Derderi. Nami to yung mga drama ka ma-public affairs program sang Bumbo. Yung mati ko to ni kukmati. Dalong ko ni sa Bumbo Radio, bayluhan ko no? Sang bag-o nga radyo surrender ko na to sa ilati kung piskahon man na namon tapos tagaan para mo kamo sang temprano nga pamaskwa kag pamiliti nga 3,000 pesos. Ti Clarex ho, no? Ni gadamo-damo nagpabaylo diri pong radyo nila pwede maliso, no? Makapamati ka man niya kundiin. So kuan kita, no, pamati kita sa insakto. Basta mag-hype gani kita, pamati idungdong nyo gid. Ang inyo sini nga durunggan sa radyo. Idungdong nyo gid ang inyo sini nga dulunggan sa radyo para nga may ara kita iya makabanan, no, sang maayo nga promo mechanics nga mabatian. So isa pa gid ko na lansang abi no ang radyo sa ilang lang estasyon, meaning to say nahatag Action Radio to. Ti Action Radio mo lang pamatian mo tini mo naman na maliso, no? Ti ko may pamatian gabi sa Bumbo tini ka mati ang kwan pagid sina ang isa sa ginantaw naton kay may pagdaya na, no, ang ginahibo sa ibang nga estasyon. Hatagan nila sa nakalansang radyo ang mga tawo kag hambalan nga siya ti pandaron mo lang. Para kung may maglibot da nga mag-survey, mambal sila nga ti amo na nga station ang ginapmatian nila. Gali kay fixed dial gali na ya, no? So dinaya may pagdaya tapos mambal sila, no, nga number 1 sila. Ti para sa inyo, okay bala ina? Siyempre hindi, no? So balo na makita ti ang mga utod yan naton nagasalig na sa Bumbo tini maliso. No? Kung may magsaka sa inyo kapangliso kay sa una, may kapangliso gini mo ay pantag radyo. Kapangliso gid niya sang kilala ko to. Niya magsaka ganito sa balay ko. Ulo yalisuon ko man nimo. Ang gatubang patalikuron ko man mo. Kusing ko sobra man. No, hindi man pagamuhan na. No, brutal man. Hambali lang natunti. Bumbo na kami diha ka pamati to. No, so hindi nyo na kami di maliso, no? In a nice manner, good manner lang bala, no? Kaya budlay ngita ka kontra subong, no? Ang mga buot gani subo ay kontra gini nga bot pa.
ayhan pa nga ikaw mangaha ka mangita ka sang kontra. Kundi kalaway. Ha? So muna, ang mensahe lang naton da, no? So basta hindi maliso nga radyo nga ginhatag sa Aksyon Radyo kag RMN Bacolod nga AM dalaan yo diri, no, sa istasyon sa Bombo Radio. Pero kung maliso-liso man lang nang ginhatag sa inyo, hindi ang pagdala di kay hindi na qualified, no? Ti kon ginhatag ina sang gapuro kilala man nga FM station, no, kadoy di bagay bation sa puno sang paho. Oh, so hindi niya pagdala di kay hindi man na pwede, no, sa dumakaba mabayluhan. Pero i-keep nyo lang na kay basi matsimpungan ta na, no, malabutan matapos ning promo ta, basi ko dira magkita madiretso. Oh, kay gusto ta man na kumpiskahon na, no? So parang makatagaan ta sang kailwayan nga makapamati ang mga tagpamati naton sang gusto nila nga pamatian nga radyo. 58 minutos sa nakaligan sa takna kalas sa 7 sa gabi sa ato sa ringa palatuntunan sa Zona Libre. No, so ti mahatag ta na sa pilak mapanudong pagbalik ta. Kwento report ni Bobo Gracelyn Lobaton kay ti siyempre bilang tribute sa anay mayor sang Ibi Magalona at the same time anay board member, no, sang 3rd district sang probinsya sang Negros Occidental, the late David Albert Lacson, no. So may payag diri ang mga kagrupo niya sa Onega sa kay board member former board member nakaupo di niya last 2016 to 2019, no, si board David kag mayor na subong sang Escalante City, Mayor Salvador Escalante, kag Cadiz City, no, mayor sang Cadiz City, Mayor Salvador Escalante. Kag ang kagrupo niya sa National Unity Party o kon NUP, tinagapungko na karon nga Vice Governor sang probinsya sa Negros Occidental. Last 2019 ginbayaw pa ni former Vice Gov Jeffrey Ferrer, no, Vice Governor Jeffrey Ferrer ang kamot, no, ni Mayor David Albert Lacson sa iyang election bid, no, sa pagka-mayor sa Ibi Magalona kontra sa nagapungko karon nga si Mayor Marvin Malacon, no. Upod ni sila ni Gov Maranyon ang nagbayaw sa kamot ni Mayor David kandidato sa Onega, no, sa pagka-mayor sa 2019 sa Ibi Magalona. Sige, dugangan nato na ang mga pila pagi kamatalakian pagkatapos kay damag sini. Standby. Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sininga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta, idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana, na-stroke na siya.
Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod kong ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radyo. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radyo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo, kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay. Nga pagpalagad, oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 10 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 8. Sige, check na this time. Ang report ni Bombo Gracie Nobaton, ang pagkuha sa mga reaksyon sa mga kagrupo, kalyado sa politika, no, ni the late mayor, the late board member, David Albert Lacson. Former mayor, no, sa Dirmakabanan sang Banwa sang EB Magalona. So nagtinir-tinir man sa 3 terms man siya, no, as mayor, no, sa EB Magalona, kag ti sa palabot naman rin sa kuana, no, second class. Second class second class nga municipality diri sa probinsya sa Negros Occidental sa norte. No, so sa mga tagparmati naton, no, so dapat, no, ara gina ang paghalong sa aton sa ditag sa mga
kauturan labi na gid nga ti ang threat sang COVID do ari pa niya sa aton. No? So manabla ko nagambal gid ako nga hindi ninyo no pag i-underestimate no ang ang COVID no ang COVID-19. Okay nga no kay muni isa sa mga kuan bala nga ang paghinulsol no naton din ita gusto bala nga makuha naton sa ulihi no kay understood naman na ang paghinulsol ti ara sa ulihi mo pero makuha naton na iyan no tap na naton kung siyempre kung kita ang may paghalong man. So hindi ta na paghulaton nga blambal sa mga katigulangan tanga hindi nila paghulaton nga kadton nyo blang siko nyo para lang sa amusina no so although ini every time nga may mapatay no because of COVID ginahambal ginato ni no why kita why kita pabaya no sa paghatag sang mga panugyan sa atong sari nga mga kauturan kay labi kag labaw sa tanan importante man mo no ang aton sari nga ikaayong lawas. Ano reaksyon diri ni sang anay kaupod sa legislative no sa sangguniang panalawigan former board member kag karon mayor man no sa siyudad sang Cadiz Salvador Escalante kag ang kagrupo niya gid no sa INUP kag sa Yonega no anay congressman sa 4th district no sa probinsya sa Negros Occidental kag anay kag kag board member Vice Governor Subong Jeffrey Ferrer no so di damo magid nagakanugon bisan kano mo no ang unod sang news feed tabla no subong pagkanugon no sa iya no sa bugos nga Pamela Lacson sa iyang in behalf dira no sa kay misis niya kay sa iyang mga kabataan no so pero kaligati no kay sa liwat suliton kung inambal ko no ngati wala sang may nagabato diri sa kalibutan ngati as mintras daw dira ka nagid nga nagapabilin nga buhi no so every one of us no may mga may mga natagna na para sa aton no gati kutob asta na lang kita da ang kandila maubos na no maupos na hasta lang gid tadra no so para sa ato sa nga mga kulturan kuan man na no nang isa man na sa mga preparahan ta hindi ta kapakot ko isa gani banti makasandad ba lang no matigpo na may ara man niya gani nga kuan nga matulog na lang sa gani rekta pagtulog ya rekta ni sakbog taw so muna ang isa sa mga kuan naton dira. Sige 15 minutos na nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi diri sa aton sari nga pagpakalagad. Diri man sa bahin sa aton sari nga palatuntunan. Aran sa Bombo Anton. Dito pa saw no. So check na to na kay duha ini ka mga reaksyon niya magkabanan. Oy, parayon na kamo sa pagbudala sang may inyo sari nga entries no. Para sa aton sari nga promo ang 1-2 Panalo Part 20 sang Star FM kag Bombo Radio. Ara-ara balde-balde papremyo na may kashiyahan pa. Dalag ko mapapremyo naton no. So 500 pesos na cash kag worth 650 pesos no. Nga gift pack so kabugusan 1,150 pesos mapauli sang isa ka maswerte nga daily draw winner. No, so din makabanan sa aton nga patikon nga daily draw no. Lunes to Biyernes may 3 kong winners sa kada adlaw. Gay lapit ng aton nga grand draw para sa aton sari nga promo. Sige, balikan naton na ang dugang promo mechanics no. Ari na sa piyakalinya si Bombo Grace Lynn Lobaton agon sa sari nga report. Bombo Grace, report please come in. Yes, Bombo Pons, masubo-subo ini no nga hitabo sa patag sa nga politika abi Bombo Pons no kaga sining nga bulan sa Disyembre no nagkaliwan ang atong sining former mayor sang Ibi Magalona nga si Mayor David Albert Lacson. So Bombo Pons kagabi ni siya or kagapon no natabo kag lingkwaan ta sang reaction o kun mensahe no ang duha iniya ka mga abyan Bombo Pons nga si Vice Governor Jeffrey Ferrer kag at the same time
si Mayor Bading Escalante, no, sang Cadiz City Mayor. Mabapons, kag according kay Vice Governor Jeffrey Ferrer Mabapons, before ni matabo, no, gin-advisean niya ang abyan nga si former Mayor David Lacson na magpa-hospital matapos mahibaluan nga nagpositibo ini sa COVID-19. Mabapons, that was November 30, no? Tuesday nga adlaw. Mabapons, kag sang Wednesday si nagpa-admit na, no, si the late Mayor David Lacson. Mabapons, kag ang iya sini nga health, no, mabapons, mayroon ni siya sang liver problem. Mabapons, way back sa 2018 o 2019, no, according man kay Mayor Bading Escalante, no, sang syudad sang Cadiz. Mabapons, si sang gaistoryahanay, no, si Vice Governor Ferrer, kag si the late former Mayor David Lacson, ara man gani, no, nagapamati si board member Andrew Montalbano, kag si Governor Bong Lacson Mabupons, nag-advise na nila nga hospital. So muna ba Mabupons ang nagpositibo, no, sa COVID-19 at kay tungod man Mabupons nga ang iya sin nga weight, no, do ka overweight na bala tawon ta sa litrato. Ang pinaka-latest Mabupons, medyo nagdako gid si the late former Mayor David Lacson, Mabupons, compared wala sang una, no, sang nagaservisyo pa sa Ibibagalo na kag board member, no, ang iya sining last nga position Mabupons. So isa ka maayo, no, nga public servant Mabupons, dedicated to his work, no, according sa atong duha ka mga interviewee nga si Mayor Bading Escalante kag si Vice Governor Ferrer Mabupons, kag ini siya ang mahipos lang Mabupons, no, hindi siya vocal, may pamaagi ni siya, no, nga ma-express din ang iya nga gusto ihambal, no, when it comes sa iya sini nga pag-ubra bilang isa ka politician kag bilang isa man ka amay o kun bana Mabupons, no, kag ang iya sini nga ginbatsyag, no, sa iya sini nga liver Mabupons, patigayon ini nasang lantaw o kung pagtamod, no, dito sa sa St. Luke's Hospital Mabupons, no, may ginhimo lang nga operation, no, sa iya sini nga liver kay kung aton nga madungdaman Mabupons, medyo mahilig na sini former David Lacson mag-inom Mabupons. So amo na, no, nag-advise man ang doktor sa iya, no, nga hagan-hagano sige himo iya Mabupons ang advice ang doktor, pero ini according na kay Vice Gov, according na Mabupons sa gid duha gid, no, kay Mayor Bading sa tikad sa ila kay mandugay na sila mag-abyanay Mabupons, no, nag-share man, grupo pa na, no, sila sa politika, yes, political sa party, sa UNEGA Mabupons, no. Bisan pa paano po, bisan mahipuson ini si the late David Albert Lacson, share man siya, no, sa iya sini nga ginabatsyag sa iya nga lawas Mabupons. So Mabupons, kumatian ta, no, ang pahayag sang duha niya ka mga abyan, una kay Vice Governor. Siyempre ang pagkanugo ni, no, sang sudden death nga temprano pa, no, Bumugres. Yes, Mabupons, kag vertigit ang kasubo, no, sang iya siniduwa ka mga abyante kag gilapon gani or kagabi tungaan ta nga malagot ining si Vice Governor Jeffrey Ferrer, hindi pa kaya pero sa Mabupons, no, medyo okay na, pero sakit man sa gihapon as abyan kag dugay gid sila nag-updanay kag bisan ta Mabupons, no, wala pa ni nagapungko bilang isa ka vice gobernador si Jeffrey Ferrer Mabupons, na sila kaduaya, no, abyanay na sila kag Mabupons, may mga mensahe man ang duha naton sa mga politicians, no, sa nagtaliwan nga si former Mayor David Lacson sa pamilya kag sa mga abyan Mabupons. Sige, sino unahon ta? Yes, Mabupons, unahon ta pamati, or pamati si Vice Governor Jeffrey Ferrer.
Well, sa totoo lang gid, una, as a public official, is very dedicated to his work, a good public servant. Uh, Previously, mayor and then board member. So, galing kay pagka-board member ya, hindi pa ako during that time as a vice governor. So, kung ano siya na as a public official, mayo performer nga tao si board member ni Lacson. And then, as a friend, he's my dear friend, and he's like a brother to me. He's like a brother to me. So, no question na halin pa siyang una, vice mayor na siya, mayor ko during the time ni Guhay na kami. So, kung ang ginatanaw ta as a friend, sobra pa sa amigo. Daw, pangod ko na lang na si board member Mayor David Lacson. So, nakibot ko kagabi, that's why nga daw galain pa ng buot ko, na amo nang natabo sa iya, when in fact, na may General Assembly ang Orega sa may year-end assembly kan, which is gina-consider tamon si board member David na one of the pillars ng Omega. So isa ka loyal na persona sa amon nga partido sa United Negros Alliance. So no kasakit bla nga nagulpi at nagstoryahan na ito kami isang November 30 na ako pa ang naghambal sa iya, si Lingko Brad, partner hospital kaya. So during that time, that was Tuesday, do maayo pa man ang iyang abing kondisyon, kasabat siya niya, sige Brad. Pagka the next day, Wednesday, nag-hospital siya. And then now, kahapon is a Friday. So, gagawin ang kasugot. Why ko kabalo kung what happened sa hospital. So, kay mo na may balo ka, may dahilan kita tanan, may ending ang aton nga kabuhi. So, kung amo na ang nakasulat na sa iya nga palad, amo na ng destiny, ang ako na lang ginapaamuyo, ang lang ang iyang kalag, kung ang iyang soul, may soul rest in peace. Kag sa pamilya, gahatag grasitiya kami sa kalisod subok. Vice Governor, sa dugay ninyo nga mag-abyanay, did he share something about his health? Usually, kadugay na sa to, pa kina-previous to, may ara man siyang liver problem, which is taas-taas man ang SGPT niya. Ang iya cholesterol, so that is gina-check ina from time to time. Well, nag-die down na, and then that was how many years? 4 years ago. So amo na ang gina-monitor nato ng SGPT sa liver, ang aton nga creatinine sa kidney, ang cholesterol nga ginakaon, tapos at basic nga mga blood test kag gina-check up sa mga doktor sa aton. So kung itanaon mo, kag guys, kung nakita mo man si Mervin, may maambalbag ko nga daw ulo overweight man. Yes, so natambok siya gani, no, Vice Governor. So, regarding naman sa ginambal nila nga nagpositive siya sa COVID-19, may idea ka diri, Vice Gov? That's why nga pagkabalo ko na pagsugid niya sa akon nga gambal nag-positive siya, it's only sa rapid test. Because ang rapid test, kung gaubo ka, kung nag-sipon ka, kag magpa-rapid test ka, I'm sure mapositive ka gid because may infection ka. Amo na ako ng interpretation. Now, pagkabalo ko na nag-positive siya sa rapid test, nagambal na ko yung siling Brad hospital na. Pero pagka ubo-ubo na sa likod, tinalain na hospital ka na. Daw para ma-check agad kung ang oxygen level mo, okay pa yan may ara man siyang oximeter. So okay pa man ang iyang oxygen level. Daw conventional sa that is 94. Sili ko kung kisa 94 is normal. Ako 94 kasi 95. Yes. Kung isa manawag man 93. So may makamagita siya. So during that time, amo na serious ako, that was November 30, na
aragani si board member Andrew kag si Gob. Kami nga during that time birthday ni ni board Andrew. So nag-greet man siya. And then as a friend, advice kita nga po hospital lang sa nga pagod ka. But I'm sure na siguro daw grabe man it's God's God's will na mga muyo na lang kita. Amo na iya ang destiny ta, amo na ang aton nga ending sa kabuhi ta, matulon ta sa mga muyuan. Ang pamilya, yado ko pa na ang iya bata. Well, sa pamilya ni former Mayor David, sa amigo namon, sa pamilya sa asawa kag sa bataan, builog kami sa kalisod. Kag masakit man gito sa Balatyagon, matunon ako. Kag papangamuyuan namon. Sige kay na ganito may ara nga mas intended sa iya, wala ko kay tido gasakit kagabi, gasakit pamatsyag ta. Kay damo sa mga amigo si Mayor David. Yes po. So kami may mga amigo ay selected, may mga mayors pa da ganito, mga former mayor. Okay. Bombo Grace? Yes, Bobo Pons. So amo naman to ang statement no halin sa aton sining vice gobernador sang probinsya regarding sa Iabian nga si former mayor no, the late nga si David Lacson. Sige. Ati ang pahayag karon ni Mayor Salvador Bading Escalante, Mayor sa Cadiz City, matenda na karon sa Bombohan sa gabi. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bobo Pons, ini si Bombo Grace din Labaton nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Grace rin Labaton. Report kay sa patrol. Interview sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, kadwang mataas ng opisyal sa probinsya sa Negros Occidental, kay ti yaman suod nga abyan ini ka partido sa politika sa Onega local party no diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sa liwata, ka-extend kita sa condolences no sa pamilya ni the late mayor, the late board member David Albert Lacson. Kag mismo lay madri sa bayan sa Bombo Radio Bacolod, no? May his soul rest in peace. No? Till we meet again, Mayor David. Sige, pinabili na kita ang mga panumdum, balikay kita, wind up kita sa atong sari nga palatuntunan pagkatapos kita mga sani. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung Pabalik na rin sa aton nga pagparagad, 35 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8. Alala nato sa ring tiyempo. Sabay na kamo sa sponsor block time nato nandun ang Santos nga Rosario. Karon alas 9 ang tak na sa gabi kag may bombohan ay sa gabi pa. Mga balita wa nato may agaw subong gabi bantayan na karon. Hoy, besa 4 kita sa bulan sa Disyembre tuig 2021. 21 dias na lang Pasko na. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas sa ilagad, Bombo Ponce Espino. Basta Radyo. Bombo! Radyo Bacolod. #1 Basta Radio